Ginkwestiyon ni Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo ang jurisdiksyon sang Sandigan Bayan sa duha sa 14 ka kaso sang graft nga ginpasa ka batok sa iya. Ginindict ng State Prosecutor si Ang nga naglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act matapos ginaligar sa mga piskal nga mayara sa sang pinansal nga interes sa isa ka construction firm nga nagabaton sa mga kontrata sa gobyerno samtang nagaservice siya bilang kongresista. Pagi sa abogado nga si Luis Vera Cruz, nag-file si Ang sang moson sa Sandigan na Bayan. Ago ni pabasura ang duwa ka kaso, bangod sa iya wala sang jurisdiksyon ng korte. Ginpahayag sang company ang wala ginbutang sang state prosecutors nga may damage sa gobyerno sa case information nga ginfile bato kay Ang. Ginbase niya ini sa Republic Act 10660 nga nagasiling nga kung wala sang aligasyon sang damage sa gobyerno o kung wala sang bribery, ang kaso dapat nga ipaidalom sa trial sa idalom sang Regional Trial Court. Base sa korte, ang duha ka proyekto nga nalakip sa ginatumod nga kaso ang may balor 3.4 million pesos kag 17 million pesos. Suno sa abogado ni Ang 3.4 million pesos nga ginpatuhoy sa kaso amo lamang ang bilis ang proyekto kag hindi ebidensya sang damage sa gobyerno. Ginpabutyag maniya nga wala sang aligasyon nga wala natapos ang proyekto, ghost project ini o kung substandard ang paghimo sini. Ginsiling naman ni Prosecutor Maria Cristina Maralag Batacan nga gin-identify sa case information ang 3.4 million pesos kag 17 million pesos bilang balor sang damage sa gobyerno. Sunod naman kay Associate Justice Edgardo Caldona nga amo nag-preside sa proceedings. Wala sa case information ang allegation of damage. Nagdugang siya nga kinahanglan anay magkonsulta ang korte kay presiding judge o kung Justice Geraldine Faith Ekong nga amo ang chair sang Second Division antes magdesisyon sa moson. Bangod sa pending motion to quash, ginreset sang korte ang arraignment ni Ang sa Setyembre 8. Samtang nag-file man ang abogado ni Ang sang separado nga moson agud mapatigayo ng tanan nga 14 ka graft cases sa isa lamang ka division sang Sandigan Bayan. Matandaan nga sa mga piskal may interes si Ang sa isa ka construction firm nga nakabaton sang 214 milyones pesos nga balor sa mga kontrata sa Department of Public Works and Highways samtang nagapungko sa bilang party list representative.